Pinoy nadakpak sumusubay ba sa operation? Nami. Nami. Ngawalo. Isimpi mayo tani ko natilawan kundi ka tangan natilawan kundi ilipay ko. Ginapaagi na lang sa yagota sang tricycle driver ngayon nga si alias George 44 anyos ang nadangtan sini matapos nga naaresto sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit o konang CDEU sa Barangay West Tiwawa, Molo, pasado alas 8 sang gabi, Oktubre 8. Suno kay Police Captain Roque Jimeno III ng OIC sang CDEU, nabakla ng subject sang isa ka plastic sachet sang ginapatian sa bugamit ang 4,000 pesos nga bypass money. Na-recover dugang ang anong pagit ka mga plastic sachet sang ginapatian sa bu nga nagabugat sang 30 gramos kag 240,000 pesos ang market value. Sa distrito sa Molo sa nagabaligya kag sa Barangay Boulevard Molo naman nagakuha sang supply. Aminado naman ang subject nga nagagamit sang illegal nga droga sadto pero nagapanginumana sa pagbaligya. Grabe na gid ang talama nga pagbaligyan ay diri sa area sang West Timawa sa Molo sa illegal drug. So that's why gina-complain ni isa sa mga pumuluyo. Kag mga ka-K5 nakahunong na sa Iloilo City Police Station 4 ang subject kag nataran sa kapasakan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako naman si ka-K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.